Kinarton ng mga sigarilyo na kumpiska sa Breadco Port. Masobra 153 million pesos nga tax evasion case pangatubangon sa operator sa mga natukiban nga sigarilyo nga may ara sa mga Peke nga stamp. Yaring balita ang aton gintutukan. Sa pulo ka pakete nga naputo sa isa ka rims ang ining mga sigarilyo, talalupang doon nga palarehos ang tax stamp. Ang mga linibo ka master cases ng sigarilyo kag paraphernalia ang nadiskobrehan sa joint operations ng BIR, CIDG Bacolod kag Negros Occidental sa isa ka warehouse sa Breadco Port. Hanggang Panay Island nakakarating to. Lantaon nyo gid na Peke kay agi na maka-apekto sa inyo kaugalingon, sa inyo kabuhi kag madali ka masakit. Ara sa 35, tubtub 40 pesos ang sin tax ang kada pakete. Kung sumahon, sa kada karton, 17,500 pesos ang excise tax ang wala ginbayaran. Ang concern namon ing stamps ngani because if this is fake, it goes to show that excise taxes were not paid. Anong kabulan nga ginibestigaran ang lugar nga ginhimo nga bodega sa mga sigarilyo nga posible naghalin sa iban nga probinsya o kun sa abroad. Ang mga iniposible nga ibaligya sa mabot nga Maskara Festival. Suyopon mo, sakit imo puwak. Sakit na yun, kaya mo na Peke na. Ang original, sir. Wala ka sakit imo nga ulo. Gamatama ka lang patay ng original. Nagpamalibad ang investigation team nga hingadan ng operator kag iban pang ibolbado samtang nagapadayon pang investigasyon. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.